Manamit-namit sang lechon. Manamit gid ang lechon. Ang panit niya tuman ka crispy, kag ang karn malumok kag chewy sa sulod. Kilala gid kini sa aton nga handa sa bisan ano nga okasyon. Alin sa fiesta tugtog sa kasal. Hindi kumpleto ang selebrasyon kon wala sang lechon. Daw sa kalamitan awan sila. Ini nga pagkaon isagit ka perpekto nga feast para sa aton pananaw kag pamatyag. Imahinara lang ang dalako, manamit nga mga pasayan, ang ilapanit nagabanahag sa matahong nga kolor orange kag pula. Nagapakita nga husto gid ang pagluto kag lapas gid sila. Sobra gid ang pagsawsaw kag paggarnish sa ilasang isa ka manami, makaluluyang nga sarsa nga nagakapit sa kada korba. Nagapamatuod nga ginhaloan ini sa mantika nga mayaman kag daw may araman sang tamis ukon aslo. Ang nagapadugang gid sang kalami amo ang golden nga mga ginpabaskog nga ahos nga gindagdag sa ibabaw. Ang baho pa lang, makaluluyan na, nagasad sang iso, init, kag makapahupay nga sabon. Kung magkuha ka na sang isa kakaga, mabatyagan mo ang perpekto nga pagkalantip sang unod sang pasayan. Nga dinasundan sang manamit kag makapahamot nga kagat sang ahos. Nga tanan nagabalansa sa bugana kag komplikado nga sabor sang sarsa. Hindi lang ini ordinaryo nga pasayan, isa ini kamayso, manamit, kag hindi mapunggan nga karan ang nga nagadala sang pure comfort. Na sigurado gid nga mabusog kag malipay ang imo panlasa, kag sigurado nga manggayo kapajit sa masunod nga kagat. Halaka, kon istoryahan na gani ang pizza, nagahugon-hugon na nga koncha. Manami gid ni nga pagkaon kay tuman kasabot. Una ang crust. Depende sa imo gusto mo, manipis nga crispy o kon madamol nga malumok sa sunod. Amo ini ang basis nga nagakarga sa kanang nga sabor. Dayon, ang tomato sauce nga aslong tamis. Nagaupod ini sa cheese. Ay, ang cheese. Nagagaway kag tuman o creamy kon init pa. Hindi gid magkulang ang pizza kon dako ang chunks ang cheese. Hagang toppings pa gid. May ham, bacon, mushroom, o kon pepperoni nga nagadugang sang lain nga kanin. Ang tanan nagahalo sa isa kalamyan nga sapor sa imo nila. Kag ang pinakanami sa tanan, ang pizza film namin nga kaunon upod sa barkada o kon pamilya. Hindi lang siya pagkaon, isa siya karason nga magtipon kita. Lami agit.